Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pizza 17 na, bulan sang Hunyo tuig 2020. Ano na siya si Presquito? San Carlos, Arasya? Aber, unahon ta niyo. Kadamo sang mga balita subungaw. Daligid lang. Report na to sa San Carlos, si Presquito, may report, pasudlabi, shooting incident pa na ang report, daligid lang. Daw kasako sang lutangan na yaw. May lutangan na Idris Bacolod. Sinabat man dito sa San Carlos. O, kung nara sa linya, pasudlon ta, no? Para makauna ini. Report sa sini nga mga tinion, shooting incident dito sa siyudad sang San Carlos. Daw ginagulpi, digulat kita sa mga balita. San Carlos, shooting incident. Aber, San Carlos, shooting incident, go ahead. Yes, Action na Fred, mayong agagid. Morning. Action Fred, no, isa ni ka-shooting incident ang bagugid lamang natabo mga alas 5:35 karon gid lamang nga aga. Diri mismo sa may Bruce Street, Barangay 4 no San Carlos City, Negros Occidental. Sa din isa ini kagawad no sa Barangay 4. Tag-iya kag the same time isa ini siya ka negosyante Action Fred, gintilala ini naton nga si Novo de Ocampo. So, dili mismo natabo Action Fred nga sa diri nga kali mismo sa igat sang dalan atubang sang iya mismo ini nga bago nga hotel no nga ginapaubra, ini bago nga building. Nga sa din nagsamtang nagalimpyo sa sang iya nga SUV kay malakat sila ni misis niya. Pang gultigid lamang na may nag-abot nga riding in tandem kaya lutang ini diretso sa mga anom ka beses no kag nakuhaan naton diri kag nakuha sa aton kapulisan na aksyon na Fred ang 5 ka empty shells kag ang isa ka slug ari pa diri sa isa ka pick-up nga nagaparking nga black na Nissan nga wala pa na kuan sa aton kapulisan kay ara pa kuno sa sulod. So then ang mismo gid nga right on the spot patay gid ini ang biktima Action Fred. Action Stephen, abi palihog klaruhon ta. Ano oras na tabo ang paglutang? Sino ang alan sang biktima? Anong armas ang gingamit para mauluwatag? Ang mga oras ng mga shooting incident Action Fred alas 5:35 sinigit lamang nga aga. Ang biktima mo siya kagawad Novo de Ocampo. The same time, ini siya, ay siya man ka dako nga negosyante, man diri may karnihan ini siya. Mga pilang edad? Mga aro siya sa mga 50 tahon na karon nga, estimate na nato kay mga dira-dira ni karon ang iyang kay Pangidaron Action Fred, no, kay aton tayo ni confirm. Okay. But sa aton pagtanaw, no, amo na kay ka, nagligad din lamang adlaw, ini siya ako na kami nakaistoryahan na ipasini. Diri mismo sa tubang sang iya nga building nga bago pa wala pa nahuman nga ginatrabaho. So sa karon gid na mga aga mo ini nga natabo no nga lapit lang ini Action Fred intact ini iya building mga isa lang ka building ang gap iya na ini balay. So diri gid na mismo sa higadalan sa kalye diri mismo siya gin lutang. So Action Stephen ang botsingon ka paubra sa building niya bago. Yes, oo. Lapit na ini mahuman, in fact, Action Fed, 3-story building ini. No, kag
ang gamit sang nakuha nga mga empty shells sa atong kapulisan na Action Fred, kalibre 45 ang gingamit sang ining mga riding in tandem. Kag sa karon ato ininog gindala na sa San Carlos City Hospital ang lawas sa sining biktima sa ni Kagawad Di Ocampo. Oho. So karon ang atong kapulisan bago lamang sila naglakat kag upod man nato si Police Inspector Lamberto Lerande nga isa man diri sa nag-responde. So ining sitwasyon karon na among nagkimot gid no ang San Carlosanon nga aga pa no kag natabo ining shooting incident. So so far action Fred wala pa nabalaan sa atong kapulisan ang motive sa sining paglutang kay ila pa reviewon kay intact sa iya inibalay sa few minutes away lang gid may CCTV camera. So wala pa na review sa atong kapulisan. So according kay Sir Mirande nga ila ay pag-review naman ang CCTV natin mismo naka sa iya mismo balay sa iya second nga building nga balay. Axton Stephen, kung makakuha ikaw sang pila pagikadugang nga report ang motibo sinong mga ginasuspitsuhan sini ang paglutang sining isa ka negosyante isa ka kagawad no palihog record dayon kag ipadala diri sa Waragwagan. Yes, Sir Fred. So, may nagkaroon sa Fred, no, ang pangitabo diri sa aton sa Sudad San Carlos na gidla mga ining shooting is din sa kay Kagawad Novo de Ocampo. Salamat Action Rex kag mayong aga. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Reglado si Aksyon Stephen Fresquito ba? Gindungan ba? Diferensya lang inuras ang natabo nga paglutang kapag hold up dire sa siyudad sa Bacolod may linutang man dito sa siyudad sang San Carlos. Daw hindi mayupit sang di city. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2018. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa
naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:46 para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500. Adlaw-adlaw, ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. May mga panakot ini siya, aktibo nga panakot, phytochemical, antioxidant, pangontra sa nagahubag gatay. Mayo ini siya kung may mataas ikaw nga kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, kinahanglanon mo na ang DTX 500. Himuan ninyo nga batasan na mag-inom sini adlaw-adlaw para magbakod ang aton mga organ, magbakod ang aton lawas, ibato sa anuman nga pamalakihan nga nagalikop subong sa aton dire sa pungsod Pilipinas. DTX 500, amo ini siya ang isa sang nagapabakod sang inyo atay, sang nagatinlo sang inyo dugo, malikaw sa anuman nga pamalatian. Ang DTX 500 mabakal na ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Ano pagid ang dalag ko nga mga isyu bawa. Daw naluoy man ako kung daw kisa makailinit man. Hamak mo nga kadamo-damo gali sa mga barangay opisyal, lokal nga opisyal, nga mahimo mga tubang sang kasong kriminal, mangod sang kalamalamahan nga nagkalatabo anomalya sa ayuda sa dalom sang social amelioration program. Ay ano ining nagtabo sa atos Bacolod, may araman, to 3 barangay na. Ang isa pinangmitlang na ganing mga ngalan sa mga barangay kapitan. Ining kadyutay nga kantidad nga para kaywan, dapat kinhatag nyo kaywan. Ang kaywan kay Pedro. Tamak mo nga panghawiran nyo ya, pagkatapos laban panghimata nyo ya, na nakabaton. Ginuna nyo pa mga parinte nyo. Kabudlay sining aton mga public official. Kabay pa nga aligasyon ini kag madipinsahan yung kaugalingon nyo pagabot sa nagkakaigo nga kaso. Kay hindi ini maayo nga pagbinatasan ini. Kalaway bala, opisyal ikaw sa barangay, opisyal ikaw sa gobyerno, sa kadyutay nga kantidad, 6,000 nga ginapanagdag, ganitan mo pa. Di daw hindi amo. Tapos, ipanagtag mo sa mga unahon mo, mga pamilya mo. Daw hindi amo nga batasan, no? Daw naluoy man kita, pero kinanglan, padudlaon gid. Ang akon malang ginakabalakan, nga once nga sumaka ini nga kaso, kag maglabot sa DILG, maglabot sa ombudsman kag iban pa, di alang-alang ko pa nabawion kung ang pamatbat, kakason ka sa imo serbisyo. Sa 6,000, sa 2,000, sa 3,000, gingambol mo, gintaya mo, ang obligasyon mo bilang lokal opisyal, gintaya mo ang pagkabarangay opisyal mo. Namuhaw-muhaw ka sa kadyutay nga kantidad. Ganitan mo gid, lantawan na. Kundi manabat ka mo, kag kung manabat ka mo pananglita, may lang yapon ko, suspensyon. Masiling kabi, okay suspensyon lang anong kabulan, daw okay pa na. Pero magsiling karon ang ombudsman kag DILG daw dishonesty gid daw hindi gid mo corruption gid ginahimo mo, sorry, kakason ka sa trabaho kag hindi ka naliwat ka pangalagad pa sa bisan ano nga sahe kag ahinsya sang gobyerno sa bisan ano pa nga trabaho. Gin gambol mo
ang imo trabaho, ginpakawian mong malain siniya, ginpakawian mo ang pamilya mo. Sakit-sakit matyagon ba? Nadala ka sa jutay nga kantidad. Wala ka gin maglantaw sa palaabuton kung ano, ang matabo pananglitan ini, matukian kag madiskubrihan ti ari na, pilasakaan na kamo kaso. Sa nasiling ko na kay na, mailan ko suspensyon. Konsipaon kamo sa trabaho. Ti kundi guba ka, guba na ngalan mo, lain pa nga pag guba sa ngalan, kay ti kwarta mo ang ginhalinan na. Bao, ano ini nga plastada, kabay pang si Contrans, wala na sang iskandalo nga matabo. Magtagam kamo, kanugon sa trabaho nyo. Kag hindi ginmayo ang ngalan nga ginhatag mo sa imo syudad, hindi nga maayo nga ngalan ang ginhatag mo sa pamilya mo. Ano na lang silin sa kabataan mo sa nagpamilya mo? Ay, por Diyos, por Santo, sa jutay nga kantidad nagpadala-dala kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 51. Mabalik kami pagkatapos. Philippine Standard Time, Lasay, 54 na ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation liwat-liwat nagpaybalo nga nagabaton sila loan application kag loan renewal. Subong na. Kag nagaagda sila nga kung mag-loan ka na gidman, loan ikaw sa may pinakanubo saka para sa chattel, ATM loan, business loan ninyo, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car kag truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan for construction or renovation. Pamasyar kamo, Federal Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Ciudad sa Bacolod. Kunta kamo 0922
0917-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila pederlep17@yahoo.com. Facebook, Pederlep Lending Corporation. May mga satellite silang opisina sa corner Yungki, Dalangoria, La Carlota City. Kontak mo 0908-447-1495. May araman sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. Kung mag-loan ka, subong na. Pederlep Lending Corporation. Action Radio, Philippine Standard Time, Lasay 56. Kahapon, nagasinabtanay ang mga maala, mga abogado, kag Malacanang sa kaso ni Maria Risa, sang Rappler, kag ang anay researcher writer nga si Rinaldo Santos Jr. Sila sa Malacanang, ano abi kung mag-apply kamo provision, agod balikawan ninyo, nga magsulod sa bilangguan. Di galing, may ikog, nyati kung mag-apply kamo sang provision, klaro na ang pag-ako sang sala. Siling man sang presidente sang Integrated Bar of the Philippines kahapon, si Domingo Cayuso, siling niya, sa tion nga si Risa kag Santos, nga convicted na sa cyber libel, nga mag-avail sining provision, ti final ng verdict kag klaro na nga ginbato nila nga sila may sala. Kaya ti siling ni Presidential Spokesperson Harry Roque, siling niya kay Risa kag Santos, niya ano abi kung mag-apply ka mo provision sa inyo kaso para nga likawan nga maka-kit-kit kamurihas. Galing pinamangkot na lang reaksyon ni Risa sining palayag ni Roque. Siling nagbalo sa text message si Risa, niya sigurado nga spokesman sa Malacanang, hindi abogado ni King, akalain. Nagpiansa naman sila, tilang taon tani kung anong masunod katikang nanday Risa kag Santos. Grabe man ang ila abogado ay si Teodor Teman, ang ila abogado, karon nagahimo sa pila ka mga bagay-bagay, mga pila ka mga pagtuon, agod i-counter sining panumbungon bato kay Risa kag sa writer niya. Pero tema nino, tigaling sa nasiling ko na convict na. Ti kon ang pinakamaayong rason nga hindi ka kasulod sa bilangguan, provision. Tigaling amo na. Bangod sini kay perti mantindo ka na Risa ni, hindi ba sila magbaton sang provision. Ti ibato sa korte lantaon kung anong mahimo sang ila sini nga abogado. Kay kung magbatong sang provision ti, kung pamatian tang presidente sang IBP niya, kung magkuha ka provision, klaro ang conviction, klaro na nga ginbaton mo, nga guilty ka. Action Radio, Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Philippine Standard Time, La City 2. Kadamo pa siyang lagot ang mga balita. Ining ginapabasura sa mga internasyonal nga abogado ang anti-terror bill. Porte nga mga ginapabasura man ang kaso ni Risa sa Rappler. Nag-inta naman, pamatian na naman sa bat ni Presidente Rodrigo Duterte. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,